Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita kadasiglas ang tiyempo naton, petsa 7 na sa bulan sang Oktobre tuig 2021. Despiras kita para sa natalana katapusan nga adlaw sang filing sang COC petsa 8 or Biyernes buwas nga adlaw. Ano pang ginahulat sa iban nga may plano nga magpapili sa palabuton nga eleksyon, no? Hindi naton pagtudluan lang parehas ang naandan kang naging perennial problem nga bisan voters registration ang iban ginahulat nga kundin tong nga lapit na deadline didto pa mag-file. No kay inang pagpapili no hindi niya sorpresa nga nagpapili kamo sa isa ka posisyon. Ano ang ginahulat ninyo nga may ang pag-aistoryahan kamo since nga late kamo ya o kon sa katapusan nga bahin sa registration nag-file? No? Hindi ko bala maintindihan ang logic sina. No? Hindi ko bala may baluan kung anong purpose sina. Magluwas abi ang klaro nga gusto nila istoryahan man nga nag-file sila at the last minute sang COC filing. Why ginayamalain kung temprano kapag mag-file sa certificate of candidacy mo kay makita da nga willing kaya nga magserbisyo kay actually ang tinutuyo mo kung magpapili ka ginman kang mag-file sang imo certificate of candidacy bangod sa imo plano nga magserbisyo. Correct? Amo na ya ang rason nga mapapili ka bangod sa public service. So hindi na maghuya-huya. File na temprano, di na pagulata, kay nang daw ginasindutan ng buli mo, kung magkadto katos kumile, kay basi kulang pa ang imo papeles. Kung kulang ganing papilis kag dokumento mo, last minute ka mag-file, kalamay mo gid, kay basi hindi ka pa ma-qualify. Alas 8:08 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mga aton man pagpanamyaw, good morning, good day. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan sa mga Filipino OFW nga ara na nag-i-star kag nagatrabaho sa guwa sa pungsod sa Pilipinas. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw. Hindi lamang sa online kita, available sa YouTube kag Facebook, ara man kita sa on-air. So sa aton sining nga magka-aksyon, nga nagamonitor diri sa Isla Sampanay, sa Bilog nga Region 6, malabutan sa aton broadcast, Bacolod and Negros Occidental. Nga mo ini ang aton gid teritoryo. Good morning and welcome to the show. Until 9:30 in the morning kita karon iyang Thursday presentation. Ang aton gid nga pag welcome sa tanan-tanan, pwede ka mo man makapartisipar diri sa aton sining nga pagpangalagad. No, paagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe, feel free dira sa comment section sa Facebook kag YouTube kay aton ginina karon dugay basahon. Kung hindi ka mo dira magkapadala, kung why ka mo ya internet connection, ang text hotline ta 0963-757-0874. Pwede man ninyo padalan sa mensahe. Ano mga dalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Antigen test sa Negros Occidental
Isa ining planong igakasa sa palabuton nga weekend or sa Sabado. Right after nga matapos na ang voters registration or ang filing sang COC. Pero i-check natin kino may ara iya sang recommendation or may ara sang sabat, reply ang Department of Interior and Local Government or DILG. Ano pagid ang balita nga aton tutukan karon nga aga? Nabilin nga duha ka adlaw sa filing sa COC, ginapaabot nga dagsaon kuno sa mga kandidato. Independent candidates sa syudad sa Bacolod subong nga adlaw mag-file sang ila Certificate of Candidacy. Unahon ko karon nga aga ang parte ni sa antigen test nga ginaduso or ginaplano sang Negros Occidental. Now, kag i-check ko man kay I think may-ari ini coordination, kaya ang balita nagwa subong nga muniho, ang Cebu Pacific may ginkontak o kung may anom ka mga local government units nga according sa ilagin pagwa diri nga report, hindi na mag-require sang RT-PCR swab test result o kung antigen test. Ti ang mga pasahero nga magkakadto ay nuno kung tuod ni siya kag gunano matabo sini kay nabutang diho Cebu, Pagadian, Negros Occidental, Guimaras, Tacloban kag Butuan nga hindi na kinahanglan magpresentar sa negative RT-PCR test results. Sini kun duway pa man niya ang nagpasugot ang Negros kag Bacolod sang amuning nga may mga gaguluwa na ni nga report coming from Cebu Pacific Management. Siling ko basi mag-create ni confusion sa part sa mga pamilya nga aride nga nakabati isang balita kag sa mga manog pauli di nga basi i-require sila ya no sining nga asahi sa mga dokumento. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton sining nga pagpangalagad is the Incident Management Team head sa probinsya sa Negros Occidental. We have Dr. Zipar Gerhard Kailian. Sir, how are you? Good morning. Yes, good morning, Aksyon Art, no? Good morning, nang kataranta, palamati sa imong programa. Salamat gid sa imo tiempong ginatag no diri sa Aksyon Radio Bacolod, especially sa Aksyon Hotline. Sir, kundi may plano kita nga ikasanib laang unahon kundi anay ang parte sa antigen test nga plano ipatigayon sa province on Saturday. What was the latest information? I understand daw nag-communicate kita sa DILG. Do may ara reply ang DILG? Can you give us the latest update ni Doc? Action Art, hindi lang ko nag-comment sila, no? Kaya initingan pa namon ang libraw sa ang letter. Actually, basta hindi lang ko mag-comment Action Art parte sila ng ma-meeting ka and then para ma-clarify ang tanan. Okay. So with the communication to the DILG. Okay. So, bali, pero ang aton plano ya, i-push-through tanan din by Saturday. Pinarty, ko lang, I will wait for the command ng ating governor and also sa amon kami sa at kay kung Albi kung meeting ko kami sila and then i-discuss nyo pa. Official announcement because na bagulang din na nagdwa mo sabi na lang sa gabi nagdwa ang ilang reply so okay. To first. Okay. So, at least with your respect sa inyo, kay may mga process man and officially, hindi man magalin sa imo ang manging desisyon, kundi from the governor and sa mga sa inyo dira, no, nga collaborative siguro nga manging desisyon kung magtililipon na kamo and then to discuss this matter, Doc. Yes, Action Art, no, but lang, kaya magawa man na sa mga official statement na siya nga magawa. And anyways, ang second, questions mo ang pwede ko matira na nagsubo. Yes, sir, please. Yes, so ang ating EO, bago nga EO ni Gob, no, naghahambal sa fully vaccinated individual can in view of the RT-PCR test, no, okay. Pwede sila maka-travel sa Negros Occidental. But then again, ang kinanglan is ang ilang vaccination card must be registered sa aton DICT nga vaccert.ph, no, and then ang ilang vaccination card ay either sa iya ka probinsya nga
the MIS or ara siya lang may verification, may means of verification. Okay. Other LGUs naghatag sang requirement nga dapat may antigen test sila before sila mag-present ang ilang vaccination card. But it will depend sa ilang executive order in supplement or in support with the EO ni Governor Bong. Okay. But kung wala sila, then they have to produce RT-PCR. Wala kami nag-ambal ngayon, wala na yung RT-PCR. Pag hindi ka fully vaccinated, wala ang imong vaccine card naka-register sa .cert, no? Hindi ma-verify. Pag wala man sa aton nga DICC, sa aton nga MIS na hindi man ma-verify natin sa aton nga sa province nga DICC nga database, then you go to 101, you will be required an RT-PCR test, negative test result. So, okay. siya after art, no? Hindi na siya wala na git nga nagakuan, wala ta nagahatag or wala ta naga-require RT-PCR. So correct ni ang ginpagawa nga advisory sa Cebu Pacific, no? Klaruhon ta lang. Hindi ka na i-require nga RT-PCR test gid pero antigen test ang ipaidalom sa imo kung number 1 fully vaccinated ka. Yes, sir. It will depend on the EO sang ibang nga mga LGUs, kunyara, ibang LGUs na will honor the fully vaccinated card but will require antigen test in lieu of RT-PCR. Okay. Meron naman nga ibang LGUs na kung wala kaya vaccination card, then hindi ka bigyan RT-PCR test gapon. So it will depend on the LGU. That's why I am asking them ma-register the permit sa SPAC because you can see the requirement of the LGU mo sa ilang pag-apply sa ilang SPAC, no? Okay. When your SPAC is approved, that means that all requirements that you have given is up when you're ready to fly or you're ready to travel. Yes. Right. To simplify, good maintindihan sa aton matag palamati. Kung nagaproseso ka sa imo SPAS, all the documents kung ginapalabay will directly communicate to the respective LGUs nga imo point of destination o kung kalatuan mo. Dito na nagali, Dok, maplastar kung bala anong requirements ng sina nga LGU ka hindi tanan sa Bilog Negros, the same ang ila policy or guidelines. Amo na siya, Dok. Yes. Yes, amugin na. Okay, so hindi niya gali in the whole province kada uniform na lang kay kung pamatian tang Cebu Pacific nga advisory ning ginpagwao nga kung magsulod kaya sa Negros no need na ang RT-PCR swab test result pero but kumo nga gina-require diri gihapon is the SPAS so that nga inaamo ng clearance so kung green light mo sa pagbiyahe may requirement kag diay and it depends upon the LGU nga imo sini nga destination. Yes, Aksyon Art. Sakto na, no? And ginihimo man ni siya, no? In order for many of our migrants to be encouraged na dapat magpa-vaccinate na, no? Hindi na siguro vaccine. Mapa-vaccinate na natin para ma-open na ang aton nga economy sa probinsya sa Negros Occidental. Aha, siling ko na mo gini matingala mo, iniining nagwa ning advisory gikan sa Cebu Pacific. I think ma-create ni confusion kung kapin pagid kung diri sa aton blay ang mga pamilya kay mata di nga nakabati sinya okay na to gibalita na to sa Aksyon to kag may advisory sa Cebu Pacific pero dapat gali niya hindi niya amo ni kasimple kay it depends upon the requirements of every LGU nga kantuan mo budlay, Dok, no? Oh yes, actually because ni ara nga kita nga yung LGU high ang prevalence niya. So, taas ang iyap sa COVID. So, may ara man siya nga, hindi siya dali-dali, makapasulod-anan. Even fully vaccinated ka, no? And we respect the siting ng atong LGU. Siyempre, sila man bantay sa ilang area of responsibility. So, so if they supplement ang atong sang EO ni Gov Lacson, then we are hindi na naman wala na problema sa Monte province yan encouraging fully vaccinated individual
so that many of the Negrense can have their own vaccination. Mapapuli vaccinate din sila tanan para Okay. ma-open na namin. In other words, agod nga bangin mahapos sa inyo ang pagproseso. Number one requirement, kid, mas maayo nga fully vaccinated ka sa imo nga pagbiyahe going to Negros Occidental ang Bacolod. Ang lain sila kayong Bacolod, ambot anong policy diya? Wala ko ka balita action art or information. Gani magkutong ko lang na sila si Peritli karon kay ti ina sa eroplanong na estudyanta ting sa barko niya karon ang mga taga Negros nga diri malaog karon sa bread ko no matabo sini sa Banango. Well, ang iyang Bacolod ni ito, ang RT-PCR Japon. So, dato kay gina-respecta ang executive order sa aton nga mayor sa Bacolod City. Gani ti may autonomy man siya mo local autonomy and of course may kaugalingon man sila nga perspective kag kung anong approach ang gamiton nila in order nga ang ginaaway na di ang isa lang man ang contract actually di mo ning animal nga COVID nga kagamay dok hindi tagan makita sa naked eye pero ang halit hindi namak no. Yes, action art na. Ang COVID abi hindi diya mapulong no, so nakadasig na tubong, so ang kadako na sa atin nga Nautod pa ho, alas 8:21, basi COVID ning naghalit sa linya ni Doc Kailian. Now, area, kay nakita ko kay ina, nabatian ko ining balita kay si Aksyon din, siling yan ano ni sir, ang parte sa LG, sa Kwaneo, Cebu Pacific Advisory. Tiya mo naging maklaro ta, Doc, sorry, ginautod ang aton linya. Yes, action art no. Kuha na naman, clarify man naman sa Cebu Pacific para Gani man? Okay, kung lang taon mo, siling sa Cebu Pacific, niya may anom ka mga LGU diya. Wala na nag-require RT-PCR test result. Siling ko ini kag antigen test. Kung confuse ang tao niya, dali lang siya nag-process ko to sa ISPAS. Ang requirement sa akong to sa LGU nga kantuan ko, nga mo niyaw, nga may ara yapon RT-PCR test. Even I am a fully vaccinated individual, so ina dapat maklaro man to avoid confusion, Doc. Yes. So, dapat ilantaon din nila ang ilang espas for the requirements of their LGU of destination because ang province kaya ma-approve bilang na isang ilang espas upon the endorsement of the LGU of destination. By the way, i-check ko lang sa imo lately, why na siya nagapalusot sa piki nga tublang nagaguro kabayad to nga negative RT-PCR test result na makuha nila pero hindi gali legit, away gali nag-agi iya sa mga lehitimo nga mga laboratorio, Doc? Yes, may siguro ako na din reklamo dito sila namon sa regional IATF sabi pa endorse nito namon dito sa national. Okay. Actually, ito na daw originate sa Batangas, no? Sa daw pa sindikato, bilang nila nga mga galaw. Nila mga package. Pero ginapabantayan na sila namon sa HPG. Kaya number one, ilangan sa lakyan, maging kolorom na ipa-detain na namon kung mag-abot dire. No? Okay. So, itaon sa Facebook ang ina-advertise nila. So, grabe, no? Di bang submit na sa PNP, kag sa PG, ng ilan ang ginaobra, especially nga himuon nila, daw yan daw nila blain ang himuon nila passing through ang Negros, na may approve RT-PCR sila ko, no? Pero kung passing through nila papadto sa Cebu, pero dagdag nila tanan nila nga mga tao. Diyos! Hindi nila taga Cebu. So, nakakita na namon nga style nila action art. Ang namo doon. I see. So anyway, kabay pa no nga sa padayon nga pagpaninguha sa province, malapuasan tanitanan sa mga pagtilaw, especially nga death cases Bacolod, considered sang EOC dring nga very alarming ang status of death cases. Ang province mong kumusta? May konsyal nga napatay gali ito sa Kadis, ambot ko na nung update sa to, dokon related to sa COVID? Actually, wala pa ko update, but kung may ara na, i-inform pa mo. Pero by the way, sa Bilog na Negros, ano ang latest subong kung death cases ng COVID? Ano, sir, ang sitwasyon?
Okay, ang sa death lang ato naksunod nga ginistoryahan. Aha. Sa galingahan taon ko ang akong banawan. Sige, be. Death, no, ang aton report kahapon 6 ka bilog, no. Nga death, no, sa October 6, 2021 as of 5 p.m., no. Amo na nga aton nga death, no. While ang naging recovery sa aton 67 na Okay. cases at padayon sa pagkaka 4,214 that why nga nagatik kita mag-stop ang aton nga transmission kanang spread. Aha. Again, we have to ask also sa mga agencies natin involved, especially sa higher up natin, para sa Okay. mga strategy natin. Okay. Sige. So, on that note, Doc, salamat gid and please keep us posted. Ako na ano magiging ang results ng inyong mga meetingan, sa inyong mambalan, para ma-inform tang taga Negros Occidental kay ti na mention din do 5 ka mga areas tong plano nga mapatigayon sa massive antigen test nga subong i-discuss pagali ninyo na because of the replies on the ALG kagabi. Yes. Actually, taga-andri ka mo information kasi kinanglan nato ni sa contact tracing, contact tracing mo, pag-testing mo. So siguro wala lang sila na-inform gid maayo. Okay. Ang guidelines ni mga taga-kamituan ito, supplemental guidelines sa ila. And anyways, we will have to discuss that pa ako ng mga superior to makahatid yung information. Yes, sir. Ang aton nga mga rescue operatives all over the province, ang mga responder, especially amo man ni silang gina-utilize naton on the campaign kag kampanya ni Blabatok sa COVID-19. Kumusta? May kiway na yan, Dok, sang na-infect, no? Sa mga tao ta? Sa kaluhisang Diyos, no, ang pangamuyo, din ko pirmi ang mga tao po maging mapalayo lang sa pandemya sa infected. Si Ado-Adlaw pinanglanon kung sila sa pag-transport ng negative, pag-transport sa hospital pakadto sa ilang mga quarantine facilities, no? At sa subong, no, daw wala pamanggit minaigok sila kasi hindi ko tayo gidna nga maamuna. Pero subong I'll take this opportunity to salute, no, sa tanan nga mga responders, health officers, no, nga naga serbisyo para sa COVID. Subong actually pati ang paglubong ng patay ginahimo na sa DRRM office. Isalute sang DRRM ng bahan. Nagabulig na sila subong lubong ng patay action art nga sa COVID, no. We are assisting beyond the call of duty na ginasilubaran ginanamon tanan because nga outside na ginamon but we are there to assist the people and taga-hatagan sa serbisyo ng pumuloy sa Negros Occidental. On that note, Doc, I salute you sa inyong sininga team and all the responders all over the province and Bacolod City for the job well done. And kapamuyo ko, Doc, nga maging healthy ang aton sininga mga kaupod all the time. Salamat for the time and God bless sa imo, Doc. Yes, Aksyon Art, pagsangalan sa atong Gobernador, Governor Bong Lacton, mayong aga sa tanan ng Palamati, isang Aksyon Radio. Aksyon Hotline! Abi mo, hindi ni simple, subong. Actually, ariyo na nakita ng mga kabigani. Hindi ko lang galing ma-determine kung di ini siya nga DRRM office. Nagkadto sa patio kagabi. Kagabi, action din, may karga sila yung patay. Nagpositive sa COVID, without the attendance of the family, naka-PPE sila direkta nga naglubong. Di kung way kakaroon nagbayad sa crematorium na, ano mo na, di ba? Ipalubong nga mo ng instruction mo, nga hindi na yung pagpaagahan, hindi na pwedeng ako. Pagalin sa ang bangkay mo kung mapatay ka nga nagpositive ka sa COVID, duwa lang ka bagay. Sugbada sa kalayo, o kung i-cremate ka, or ilubong kariktaya, no? Ilubong karikta. Why na inang mga bulubalsama, ibalsamar, why na ilubong kaya kang lain, kaya mo niyo, mga taga DRRM na subong, ang gina-utilize, pobre kaluluoy man, contact tracing. Sila ang nagapang hakot sa extraction, ila team. Pati lubong, dala na karon sang grupo, sang DRRMO. Aksyon Hotline! Di kakita sila. Amo ni sila madalayawon kag mga baganihan including sang mga health workers.
mga medical health workers, pangamuyuan tagin ni sila, nga tani hindi lang ma-infect, hindi lang magbalatian so that they can continue sang ila trabaho agod nga mahilway kita sa problema sang COVID kag risgo sang kamatayon. May obligasyon ko to'y alas 8:30 na. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko on my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment, mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagado, no? Naman ang baka! Tugtugod sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang relevance sang story, pangmasa,
down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan tirador. Ara na sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamo. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpangati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balik natin sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning lang gali. May lang pagmonitor kay Marilyn, kag Roy Dormal, Venus, Merlita Conlo, Giovanni Dennis sa Purok Sitio Guaan, Barangay Balaring,
si Ronron and May Paraon, Purok Makawiwili, Barangay Balaring, Silay City. Abag panamyaw halin kay Toto Rico Salazar. Morning man kay Jerome Garcia, Maria Victoria Severino, Vilma Hinovia, Purok Kasilingan, Barangay Tangob. Mga greetings ni Toto Rico Salazar. No, salamat sa inyo ha. Muna mga suki naton nga matag paramati karon na nga aga. Oy, diri na kita ha. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Ho, ho, ho! Perting tingog ni Aksyon Marlon. Do si Santa Claus kasi daw. Si Santa Claus ka na maghuhuhod, hindi pa. Ari na. May ara na, nagsabat na ang gintawagan tawag ko lang. Hello, may ngaga. Good morning. Wow, good morning. Kanami isang imong bugtaw karon ngaga. Hello, ma'am, sino palihog? Sol Gatok. Sol Gatok. Taga din gani si Ma'am Gatok? Sa Barangay Tanguan, Embarcadero, Barangay Tanguan, Putibidra. Barangay San Juan, Pontevedra, no? Embarcadero. Ano nang Embarcadero ni ma'am? Lugar na sityo? Oo, pasakot ni sa duta ni Sir Elizalde. Ay, isang duta sa tagiyan mo sa station? Ano, sir? Ano, Elizalde, apelido? Hindi ko kabati, sir. Sige na. Never mind. Pero ara ka na sa San Juan, Pontevedra. Pila ganing edad na ton, ma'am? Kami, sir, Marayodak. Marayo. Ang pila ganing edad na ton? Ano, sir? Yung edad ta pila? Edad? Oo. 63. 63. Hubin pa. Ma'am, si Aksyon Art ni Aksyon Radio Bacolod. Thank you, gid ka pamati ka pero Miss Aksyon Radio. Nga pa, sa una, Mr. Elizalde, bali ko, din yung security. Sige. Okay na. Ma'am, nagtawag kami sa imo kay kabalo ka naman guro nga ikaw nagabuta namon kagatagan premium. Okay lang hatagan ta ka 500 pesos ning aga. Salamat. Daw kaluyaw, hindi ka doay ka nagbatyag sang kalipayaw. Ano, sir? Hindi siya may kabati. Giliti, budlay ni mga muni. Ma'am, congratulations na lang sa imo, Ma'am Sol, and then padayon lang magpamati sa Aksyon Radio. Ipadala lang namon ang imo premium, ma'am. Iulaton mo lang yung text nga ipadala namon, ha? Salamat, Gid. Sige. Ma'am, thank you. Congratulations. Salamat. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Aksyon Hotline. Pasensyaon ta na lang amo gina no kay kabalo ka number 1 kung hindi ka naanad bla sa ginatagaan ka na talkback kung tawgan ka mo. Ti kon baguhan kaya kag hindi ka reporter, hindi ka announcer, hulbaan ka na kung kaysa batian mo tingog mo sa radyo. Ti ato ya kay nanay ito lain pag ito kay hindi siya kabati. Hindi ka magkaintindihan na yung duha. Congratulations gina. No? Amo gina. Sa kay nanay na iulaton mo lang text sa pamilya ya dali og lang inform nga may ma-text na kung paano niya mabaton nga sining nga premium of 500 pesos. Ayos ang iban nga mag-greetings niyo nga gawon ko lang
79 kadlaw lang gali antes ang Pasko ako. Kadasig lang no, kag 86 days ang nabilin sa tuig 2021. Aba, kadasig do ginahunos lang. Ma'am Milagros Morales, Elizabeth Malakagamala sa Barangay 31 ka monitor. Si Ma'am Milagros Morales, sila niya si Callie Madison Morales, kag si Cassie Myra Morales. Pero sa barangay maunami sa mga ngalan nila, no? Elvera Hilogos, ang Charito Heights, Granada. Angela Liarte Gayondato, Nathan Borromeo, Sampanakyaw Isabela, good morning. Rochelle Fulgencio Susana, sa DSB, thank you, gid. Archie Baez, oy, ang tanan nga mga OTTG, Sir Archie, irigad sa tanan nga taga OTTG. JR Pabalinas Panagiton, thank you so much. Greet ko happy birthday to me. Ay, siya na lang nagtamyaws ka galingon niya. JR Pabalinas Panagiton, happy birthday. Ma'am Jinky Dialagdon, dira sa Arizona, USA, good morning. Inatamyaw si Mr. Biboy Villazor, monitor man. Noel Amar, Alex Montesa. Okay. Lilia Taton, salamat sa pagmonitor. Imbong Jocampo, Merly Gonzaga, Michelle Sayo Gimiroy, Ana Sinoro. Thank you gid sa inyo ha, nga mga ga-monitor karon nga aga. Kay parang kwanta niyo kadamo sang mga naga-text diri. Dira gali sa mga taga Kanduni, damo taga Kanduni dio galing kay balog kun isa mo ka kung ninali nga tamyaon mong isa nga printi mong iban di mo malawagan, ga kwan gid, ga reklamo kung magkilitaay ka mo. Pero hindi maguro magdalain ng buhot niyo kung ang tamyaon ko si Terjunjun Itabag lang anay ha. Terjunjun Itabag, dira sa barangay Haba sa Kanduni. Good morning, ari pagid ang primo ko nga gwapo nga isa ho. Ga monitor man siya karon nga aga, dugay na tawag kita inoy no. Si Nonoy Joy Laman Havillana, sila nga pre-shout at lang dalihog pamilya ko sa Kandunia. Regards sa team Red and team Green. Grabe to. Tiway matapilian to sila Noyman. Puro ta amigo, puro ta made the best man win. No? Kung na bla sa eleksyon, kada isa kita may preference. Pero ang importante, ano man yang problema nga nagatuhaw kag ilinaway is politika ang relasyon sa pamilya, hindi nyo gid pag-ubon niya. No? Muna ang pinaka the best da. Away lang tas politika, serbisyo mo lang ni ginawayan ta. Kung mapirdi, batunon. Batunon, bisan nalog, basta gipusoon. Batunon tang kalutusan sa politika. Muna yan kasimple. Kung magdaog, suportahan. No, ang kitapos ng eleksyon, after election, why na dapat bangigan pa? And speaking of election, Ariho, actually, kapon nakita ko nag-post si Congressman Greg Gasataya. Kay si Congressman Greg, kundi nag-decide, nga bangin neutral diri sa local. In fact, he will be running under the NPC as a congressional candidate for Bacolod. Pero take note, may nagkontra blakig kong Greg dito sa kwan, to taga Mansilingan, no, nga nag-file. Pero Areo, sa duwa ka madalag ko nga political party or group, local group sa Bacolod, Grupo Progreso, ka Grupo Asenso, at least kong Greg waay isang ipakontra sa iya. Sa Grupo Progreso, ginbutang pa ganing itsura upod sa tarpaulin sang iban dira nga members sang Grupo Progreso. Ambot sa Team Asenso, basi magwa man ni sa uli nga sa ila mga tarp dira, ara mang itsura ni Congressman Greg tibaw, at least napakita ang expectation lang ni Mayor silang nga kabay pa. Nga mapadayon ni Kong Greg, ang iya sinipumisa nga until election day, mangin neutral siya Online sa Hotline. Joining us this morning over the phone is Congressman Greg Gasataya. Kong, how are you? Good morning. Aksyon Art, may aga si mo. No, I'm fine. Salamat kid. No, may aga kit sa tanan. Siling ko daw good ang development sumong although nga daw may makontra si imo to daw gustilo pilido niya do taga Mansilingan.
Pero sa duha ka grupo, subong kung ang grupo Asenso ka grupo Progreso, tiway gid officially nag-file na sila sa COC, waya sang ipakontra sa imo kong? Well, Aksyon, no? Una gid luyag gid kita mag palabot sa aton sa mga pag-appreciar, no? Despite sa aton nga nangin political position sa banking palabuton nga eleksyon, no? Nagapalabot kita sa aton nga pag-appreciar sa gesture man namin nga pakita, no? Last Tuesday ang statement ni former Congressman Albi Benitez nga ang iya pag support man sa aton sa mga nangin desisyon, no? And then kahapon ang nangin statement man ni Mayor Ping nga kamahin ako sa Grupo Progreso. Muna ilangan ng pronouncement action na. So ako binappreciate natin ng mga gesture, no? This time, action na. Yes. Pero siguro kundi subong although nga way pagidman guidelines ng Comelec, kag kung magsige ni siyang trend abis ang cases, medyo malawig pa man kag mag-umpisa next year pa ang pag-insindi kuya for local ang campaign period. Siling ko mag-umpisa kagaluyan abing magtulutaw ni ang problema mo lang guro kung imbitahon ka sa duha ka grupo sa ila mga rally blang nga inang pambalon ka ay naguro daw bulubudlain kung magsaka ka sa entablado nga magambal ka ari ko sa gaupod ka dira sa sinang grupo Progreso gaupod ka sa Asenso kung anong yambal mo kung no. Well, actually, I think that will defeat the purpose of our decision the moment may kasi ang aton lang clear naman ang aton nga langin stand sa bahin ng Mayoral P3 sa Bacolod. Okay. Now, ang gina-interesan ko lang, magluwasin na sa politika because at least amo nang klaro sa mga direksyon, no? Klaro naman nga why sa maenkwentro ang duha ka grupo, why sang ginbutang dira nga maenkwentro sa imo. Now, kung makuha ko latest, nakasugilanon ka mo lately sa taga-DOH, balik kita trabaho o parte sa hospital, ano ang latest nilang update? Action Art, nagpadala sila sa communications ako the other day, ang Department of Health nga nag-inform na sila sa LGU, no? Sa Mayor P, sa bayan sang pagpatuman, no? Or pag-implementar sa Bacolod City General Hospital, no? So, possibly may mga schedule na second round of coordination meeting para ang iban ng mga tactical requirements masuguran naman Action Art. Kaya muna nga tungkit pa nga paigit sa ila simultaneous ta ang paggiho sa tanang technical requirements coming from DOH, DPWH, kaniban pa nga mga national agencies, no, para the moment maaprubahan ang punto by 2022, no, or 2022 nga fund General Appropriations Act, hopefully by end of December, once ma-approve na siya, gilayon na makasugod naman ang national government sa pagpatukod sa Bacolod City General Hospital Action. Pero ang desisyon kung bala diin nga area ang patukuran kag di na pilion, sino na kung ang ma-decide? Pulong-pong kuan na namon Action Art together with the DOH, with the LGU, no, sa amon manabi, no. So nagngayo nakita sang as I said previously nakita sang technical assistance from Department of Health, no, kay mga experts na sila dara nga mo makabuli gid bala identify kung di bila pinakamayo nga site, no, sa hospital, the preferability ang butangan na wala sa hospital nga tupad, no, para ma-maximize ang aton ng mga hospitals bala. Dan ang accessibility kita mo nang isa gid nga ginhambal sa akon sang Department of Health. Although may ari na ako nabaton Action Art ng mga papeles coming from possible donors signifying and reiterating the interest nga mag-donar sa duta for the hospital. I see. So just keep us posted kung ano man ang matabo siniko nga, no, kag base may mga developing stories nga pwede naton ma-inform sa public. Ang request mo sa DOH to additional nga mga medical workers, no, at least do na amat-amat na sumundo may instruction naman ang pag-hire, no? Yes, that's correct. Actually, may mga movements naman coming from Department of Health. No? Kasi usually mag-dihon ko na isang mga communications
central office no kay Secretary Duty na papanaog na mala na diri sa regional, and the regional among ma-inform sa LGU no. So para at least may way balasang maging smooth sailing ang ila pag-implement sa mga programa in terms ng additional na manpower na gamiton sa LGU or healthcare workers na gamiton sa LGU for COVID-19 action. Sige, on that note, kung salamat gisa tempo unless may tugon kasi taga-Bacolod kay daw death cases sa COVID so mo pertigid damo gid ang duka alarming gid suno sa EOC Balakong. Correct na siya. No, kakuan gid ang everyday ang atong ginihimo before the day ends kailan tao kita sa number of cases coming from DOH, no? So muna nga ito niya padayon sa gihapon gid nga panukihan no? As much as possible hindi kita malipat sa pag-comply sa mga health protocols nga panawagan ginapilar kag ginapatuman sa aton sang naglain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. On that note, Kong, salamat gid sa imo time. Good morning kag halong gid permi. Thank you, Aksyon Heart. More power sa inyo. God bless and continue to stay safe and healthy. Congressman Greg Gasataya sa Bacolod. Nati tawhay, at least si Kong Greg sumungya makarelax na. May kontra ka tuod pero sa tuod lang ang kontra ni Kong Greg way matakibalo kung ano ni ang way pa ko background bala kay Mr. Gustilo pero kabalo ka ang tutuod sina kun way ka partidong of danbla ang political machinery kag ang imo sining kwan siyempre paghulag dira supporters mo sa mga puroks mga barangay subong di lahog kag hindi niya libre ang pag sa tuod lang ang pag-create mo sang grupo hindi niya libre na yawan ka pa pangita sa na ideya nga mayara ka lang grupo di ba mga lideres mo alang ang mga balon nga kamol na bala mga lideres nyo Madam Mati Espina, Madam Maingaga, good morning. Salamat gid sa pagmonitor. Si Madam Tox, kumusta? Sige. Good morning man sa inyo. Thank you gid for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Si Kagawad Munico Orodente ni Prudente. Kagin umo mo. Si Kagawad Munico Prudente. Kag Ma'am Mercy sa Barangay Nanunga, Hinigaran. Good morning. Kag araman si Attorney Dag Pandaan. Kag Kagawad Ems Abuso. Haliti ko di Aksyon din. Ako naman ni Biraong ko ni Ma'am M. Siling yung gintawag naman ko nila kagawad. Pero ang ayan bala in fairness. Ang ayan gina magkagawad si mami mo. Isa na sa magkampanya. Ma'am Ems, isa gina magkampanya si Aksyon din. Siya malibgig ko para mag-campaign kay Ma'am Siko. Ma'am Ems, good morning dira. Attorney Dag Pandan, may agaman na payagin nga pag-monitor. Kag si Kagawad Munico Prudente. Nanunga hinigaran, no? Di na gani dapit maagi siya, day. Dira sa lapit sa proper. Sa Magalyon. Nakulayo naman itong Magalyon sa hinigaran. May lang nga pag-monitor na. Sos! Siyempre, pamati O silang ni Ma'am Tox. Si Madam Tox Lopez. Ara man gani ka monitor daw. Ang mga kuan daw, ang mga kuan bala, ang taga Wisam. Toto Vicente Santos Sildes. No, dira sa Wisam, kumusta ka na? Ara ka na gyapon nga duty. Regards kay paring Jojo da, no? Dira sa gamoniton niya no biyahe sa fast craft ano pag biyahe sini kay kon may requirements sa RT-PCR ni way ni may suma travel yan di ka mo biyahe masyado ang mga operator yan di na magsugot ay lawagon gid ya Noel Zambales Tamiaw Kubuning Marge Lolo Bebot Jedel Tito ko Rocky Tita Jolly agapamati sila sa imo kuno o siling ni paring Noel Zambales, Noy Erwin Di Caturia Gonzales, Yaters Vergara Sancho. Oy bro, Kenneth Valencia. Hidlaw na ko si imo bro, saan ito makakapiliwat? Kumusta ang imong mga riders mong? No? Si paring Kenneth Valencia. Ana Sinuro, Lorna Dilihin siya, good morning. Paring Lipong, Chupoy Magbanwadra sa may Macau, China.
Jeeplis James. Siya ano na lang na kay Bungolman. Hindi ko nakabati sa 500. Anong tanak kaya mo to? Hindi siya may kabati. Premiuhantan lang siya na. No? Humalo mina. Ray Baryuga, Jonilo Norbe. Wala problema ang COVID. Kaya kung may COVID, i-home quarantine ka lang, ayaw ka na. Hindi na kululbaan na masakit. Ngalan lang sa sakit nga kululbaan. Kalinga mo na ang problema, sir, kay ang para si mo puli ka dito, artificial artist, would like nasbong, kamahal. Tilaw lahog yan mo. Kag may mga nagkakapatay, o galing, no, nga inang way mabakunahan, 95% sa mga nagkakalamatay, unvaccinated. Hotline! Salvador Inocencio, may nga sir, pasalamat lang sa ginhatag nga grasya. Ay, sa kay Aksyon Marlon niya kuno na dagan ho, kag Aksyonan, sige, ano problema. Salamat man sa inyo pagmonitor, Salvador Inocencio. Arlidan Makoy, good morning, Ma'am Star Mayo. Good morning, Ma'am Vanessa. Thank you, Gid, for listening. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag mga kahintangan, responsable at pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pakaroon na lang nato ng update sa bahin sang sang COMELEC kay Attorney Katrina Kanya. Si Aksyon Alvin, i-check ta dugay ba si nakalabay to sa COMELEC kung may mga nagalilinya na to. Aksyon Alvin, nakalabay ka kay inas COMELEC Bacolod kay sili ko kay ina do ka ang gina-expect siya ni nga do damo ma-file no nga mga independent candidate no kag daw si incumbent councilor and running for vice mayor June si Councilor John Gamboa isa sa mga file subong no i-check ko lang kung kumusta ang balantayan tani sunod nga semana ho October 11. Pagka-Lunes, kung umpisa na naman, balik na naman ni linyahanay sa magaparehistro, no? Parehistro bala sa mga butante, mga voters registration, registrants, ti matayanda ni kay sigurado damo naman ni sila mo. Jutay, lipot kilang Aksyon Alvin, i-try ko lang kung nakalabay ka to kay na. Patrol Reports. Damo tao Aksyon Alvin, ginas COMELEC.
Amat-amat pa lang aksyon na art kag sa karon wala pa sang may nag-file sang ilating certificate of candidacy sini nga aga. Okay. And still although ang pila ka mga kapulisan, ang pila ka mga personnels man sang COMELEC aksyon na art ang handa naman sa pagbaton kasigid man karon nga aga. Okay. May ara pa nga iban nga mag-file man sa nga ila sining nga COC. May pila ka mga tao ang nagalabay man kagina and politicians who wanna be and of course mga aspirants. Pero dahil ang lugar nga kadtuan nila aksyon na art pataka sa babaw. Okay. Oo. So ikaw ning ginahula aksyon art para maumpisahan mong dito makadto ko na after sining program makadto ko na kay akon sa mong City Hall mo. Ay, gali ka, Amo na siya aksyon na art, no? Gambalan lang na sila, hindi sila magsugod nga way pagkabot. Oo, okay. Sige, nambalan ko na ganito. Hinugay ka mong pisa kung way pagkabot ang bida. Ay, butangan lang nga daan pula mahon da kay way taga pamahon eh. Siling ko gani, mga una ko yung pangapidi. Sige. Aksyon Alvin, thank you again kay Dugay makaproceed kita da. Yes, observation sa nga patrol with aksyon nga nanikiraw ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Alvin Graba. Karon na, mga update kay development ni Provincial Capital with Aksyon Marlon Hinubia. Sa City Hall karon nga mga reports kita na makuha na dira sa may COMELEC. Restasyon nga kung sino mga nag-file karon makuhaan to niya. No latest nga record para gid sa inyo. Wala kita galing tiyempo ho nga ako na mabilin sa inyo Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule nga Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.